kabay ang ikaw kaamo sa amon. Kaya mo kami sa mga kalalatan na nag-aabot sa amon. Nagpapasalamat kami. Pangayo kami sa mga bugay na inot ginhatag sa amon. Kabay ugyo gani ang ginpreparahan sini. Ikaw man amay ang magpapamaayo sa iya. Ihatag sa iya amay ang putong kagkaalam nga sa diin Ginoong magapangita sa iya trabaho. Gani kag ihatag man sa iya ginikanan ang putong kagabasbog nga sa diin Ginoo nga budlay tungod sa ilang mga kabataan nga madangat nila ang kabuhi nga mahimayaon. Gani amay ikaw ang magbindisyon sa sini kang nagpreparar sini nga pagkaon. Kabay amay sa masunod nga siliwaton nga bugana pagid sa sini nga kahimutan. Gani amay bindisyonin mo man sila tanan nga sa diin Ginoo nga kaambit sa imo sang ila kinabudlayan. Ini tanan ginaampo ko sa ngalan nga mahal kabay ka. Pangalan sa Ama